komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:39. Ang mayong hapon naman sa iton mga palanggang mga tagpalamati kag welcome naman sa iton pagpangalagad sa This is My Life. Karon iya nga adlaw Martes. Martes nga edisyon, syempre Tita Wilma, Disyembre 8 tuig 2020. Kapiestahan ni Immaculate Conception, Immaculada Conception. Sa mga saulog dira sa ilang kapiestahan, syempre, happy fiesta, syempre malipayon man kita para kay Mama Mary. Kag syempre man, Tita Wilma, sa ito na countdown para karon nga adlaw, we only have 17 days left before Christmas Day and 24 days before New Year, January 1, 2021. Happy holiday! Kabati ka lang sa mga amo na nga klase nga mga lalintunon, mga Christmas carols. Kanami lang pamatian. Kag magbatsyag ikaw sang dupoy-dupoy, sang kabugnaw, sang dapya, sang hangin. Ay, huogin. Sa mga wala pa nakabatsyag, kinani nga mabatsyagan mo gid ang Pasko, subong. Anyway, sa kutob sa malabutan ni Tito Wilma sa paglingaw sa iton mga palenggang mga tagpalamati sa karon nga hapon, magluwas sa iton man mga suki diri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Probinsya man sang Negros Oriental dira sa central nga bahin sang Negros, mayong hapon sa inyo tanan kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan kag kaprobinsyahanan. Sa Guimara sa Isla sang Panay sa apat man ka mga probinsya, maayong hapon kag welcome sa This is My Life. Ang aton man pagpangamusta sa inyo, malipayon balang aton pagpaniaga. Nagpasalamat bala kita sa grasya ginhatag sa aton. Hindi lang sa mga nakanigan nga adlaw, kundi una-una gid. Para sa karon nga adlaw, pagmuklat sang imo mga mata kag sang imo sini imahinasyon. Malatyagon, nakasay ka good morning sa palangga mo or nakasiling ka kay Lord nga, good morning Lord. Thank you for the gift of life. Thank you for the blessings. Kag tagaan mo man kami dugang nga strength for today. Para naman sa mga atubangon namon nga mga paghangkat, mga problema amon nga ma-encounter. Kag kung ano bala mga blessings nga amon mabaton for today, kinanglan amo malang na. Kay nga akon mahimo nyo na bala mga palangga naton nga mga tagpalamati. Bisan kung kaisa masakit pa, masubbo or kabugat, pero makahimo pa kita nga makayuhom para sa bilog nga adlaw. Sa mga young at hearts na itong dira ba, okay nami sa inyo. Sa mga kabataan nga mga masinulundon, okay lang. Pero nga itong dira mga estudyante, okay lang mga modules nyo. Dasig lang balang inadlaw nga kadasig lang bala sa mga inadlaw nga nagaligad na. Hulat-hulatan nyo si Santa Claus. Sinong inyo Santa Claus? Si mama or si papa, si tita, si tito or si lolo or si lula man. Kinahanglan lang gid kinahanglan lang gid. Kay mga kabataan, kag bisan sino pa, may ara nga mga tao nga nag-expect for something. May ara naman nga mga tao nga sa bisan gamay nga bagay maapresyar ang tanan. Bisan na lang dra mga
words of thoughts nga makapa-inspire sa ila, makapahinumdum sa tanan sa ila, nga makapayuhom sa ila. Kag makasiling ka, oh, you made my day. Okay na titawi, alaw na 44 na. Antes man kita maghatag sang pila ka mga update. Siyempre, ang ito na dalagan sang panahon from Pag-asa, ang itong sa Weather Bureau. Ang dako naman nga bahin sang Luzon, yes, tungod sa epekto sang easterlies, padayon nga nag-experiensya sa mga pag-ulan. Kag sa forecast man sang Pag-asa, magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta man nga mga pag-ulan. Ang bahin sang Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Mindoro provinces, kag sa northern Palawan, kalakip ng Calayan Islands. May pagulugalom naman nga kalangitan, ang gina-experience sa karon sa Ilocos Region, inatungod naman iya sa northeast monsoon ukon sa hangin nga amihan. Samtang ang nabiling nga bahin sang pungsod, localized thunderstorms gid lang ang ila sini gina-experience sa karon. Nabatak man ang gale warning, kag basta may mabatak kag ni gale warning, ginadumili gid ang pagpanagat, ginadumili gid ang pagpanagat sa diin tawi nga bahin man. Sa baybayon sang Batanes, Babuyan, kag Ilocos Norte. Na so far diri sa aton na padayon man nga kita no diri iya na diri sa aton medyo may pagulugal uman Tito Wilma. Kag pagulugal kag may mga pagtupa man sang ulan paamo kana pala. Pero ti karon na nag-ini nga hapon or karon sa gabi napulo panalithi. Pero okay lang na kay ti panahon sang tig-ululan gid man subong kag matugnaw, di ba? Ang temperature nga aton mabatyagan is from 24 to 30 degrees Celsius. Si haring adlaw kay ina nagpangilay alas 5:51 sang aga. Kag karon naman sa hapon, ini nga hapon dugay-dugay ha. Magatunod siya temprano pa alas 5:24. So yun aton weather update. Kag sa COVID-19 naman, ining padayon naton nga pag-away ang aton gyera against COVID-19, ang coronavirus. Makayuhom ka, makapangilay ka sa diri sa Dakbanosang Bacolod kay Tio, 4 ang update naton, 4 ang bag-o nga kaso sang coronavirus nga nagresulta sa 5,476 nga kabugusan nga kaso diri sa Dakbanosang Bacolod. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, pasalamat kita kinagamat-amat man no. May 28 ka mga bag-o nga kaso. Kag nagdugang ina sa record nga nagresulta naman sa karon sa 6,120. Sa bugos nga Western Visayas, ang aktibo, actually, dala na dang Bacolod, Negros Occidental, iban pang sakop sang Western Visayas, sumatotal may bag-o nga 86 tanan ka mga kaso nga nagresulta sa 20,333 on record ina sa Western Visayas. Pero out of 20,333, ang aktibo na lang mga 1,000 na lang sobra, 1,815, ha? 1,815 ang aktibo sa kaso sa Western Visayas. Kag ang mga naka-recover, 17,000, ha? 17,000 na tanan. Lapit-lapit 18 tawi maka 17,929. Kaya ang nagdugang 54. Sa bugos nga Pilipinas, may 441,399 ang kabugusan nga kaso. Ang naka-recover out of 441,399, mga 408,702. Diba? Pero sa bugos naman nga kalibutan, ina nga record naghalin sa nagkalain-lain nga bahin sa nga kalibutan, nagkalain-lain man nga pungsod. Ano na Tita Wilma? Halos 68 milyones na. Kay ang update, naglabot na sa 67,934,939 tanan. 67 milyones 934,939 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 tanan. 67 milyo
Ang mga naka-recover, 47,7,284. Kag ang nagkalamatay, naglabot na sa bilog nga kalibutan tungod sining coronavirus. 1,000,000, silingta, 1,550,169. Amoy ng aton sa ni-update iya sa COVID-19 para karon nga adlaw. Kag magluwas sina ang aton man update para karon iya nga adlaw. May angot man na sa COVID, may angot sa COVID. Ang aton presidente sang pungsod Rodrigo Duterte, may mando siya nga ginpagwa. No, si Presidente Rodrigo Duterte may ginpagwa nga mando. Ginmanduan niya ang mga LGUs kung nga aton sa mga local government units nga kinahanglan magpili na sa mga hotel sa ila sinina sakupan nga pwede gamiton nga pasilidad or facility para sa COVID-19 patients. Hambal sang presidente kulang sa quarantine facilities ang pungsod, ilabi na para sa mga nagahulat pa lamang sang resulta sang ila swab test. Kag inang mga inang hindi man kinahanglan gid nga ma-hospital nga mga positive na hambal sang presidente bakante sa karon ang mga hotel. So pwede ina. So depende sa mga LGUs ina ng paggamit sina. Pagkatapos man hambal sang presidente sang pandemic, pwede naman ina nga igapedalom iya sa decontamination na pangabaya lang sa mga hotel owner nga sila na mismo ang magboluntaryo nga magtanyag sa pagpagamit sang ilang mga establishment. Kag suno pagit sa presidente, mahimo siya sang paagi para nga mabayaran inang mga facility nga ina. Ari naman sa karon nga bulan sang Disyembre iya na hindi na malikawan, syempre magluwas sa mga Christmas lights nga makahatag duag sa selebrasyon sa pag-abot sang adlaw sang Pasko, pagsugata sa bagong tuig, may mga kinahanglan mag-create kita noise, gahod, kinahanglan mangin maggahod kay para magtabog sa mga hindi nami nga mga espiritu, hasta ng pagpalupok. Tiara karon nagpandam ang presidente nga pwede na niya idumili ang paggamit sa mga palupok kag pyrotechnics sa Pilipinas tagsa kapaskwa kag bagong tuig. Kabalo na nabalaan naton ina sa public hearing, again pati kayo na siyempre kagabi, no? Hambal ni Duterte, delikado ang paggamit sa mga palupok, kag inaman ang pamaagi para nga magapabilin nga safe. Luwas kita, mangin safe kita, kag mangin safe man ang ikaayong lawas ng tanan. Kanya by mid-year siguro, hambal sang presidente. Kanya by mid-year, next year, sila posible mag-issue siya sa kinahanglanon ng mga dokumento sa pag-ban totally. Sila niya gidya, totally, pag-ban totally banning sa mga palupok. Amo na ginhambal niya. Kaya ti amo na hinimo, ito sa ila lugar sa Davao City mo, di ba? Ginban niya na dito iya. Pero ginpaandaman man sang presidente, ang mga pulis, ang mga militar kag sibilyan, may lisensya man o kung wala, hindi magamit sang inyo mga armas sa pagpalupok. Kay kon madakpan gani, ti pabuha pa antuson kagid amo na hambal niya. Kay silinga gani ari paos. Pareho to sa ila sa ila ang nami to suno sa iya New Year, Pasko gina-celebrate inaupod ang pamilya, may music tanana, gaiti and all. Silinga wala sang nagakasamaran. Wala sang nagakapilasan, wala sang nagakasamaran, wala man sang nagakapatay. Ti kung sa New Year ka magpalupok, pabudlayan taman kagyapon amon hambal ni Duterte, di ba? Anya ginhambalan niya na kuno ang mga pulis. Hindi nyo pagtinluan ang mga comfort hindi pagpatinluon sa mga comfort room ang mga priso. Hindi, sorry, pabudlayan. Ako, namutambal niya. Tihambal niya kuno sa mga pulis. Hindi nyo paglimpyuhi ang inyo simna yung mga comfort room. Kay ina ko matabo, ti palimpyuhan na sa mga priso, nga mga priso dira. Te kung hindi, at pati New Year, damo na sang makasulod dira. Nya mando ina. Nya hindi ninyo paglimpyuhan.
Kay last year, gin-share man ni gin-share man sa Department of Health nga nagnubo gin man 35% ang mga nadisgrasya tungod iya sang mga pyrotechnics kag mga palupok. Okay. So, ina ang aton sini update iya karon man nga hapon nga nakuha nga na-share sa inyo 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton dira nga mga late tuners, hi and hello sa inyo mga radio. Na ara kita nag-updanay sa 684. Ang mga upod man naton nga mga palangga nga mga tagpalamati via FB Live pagi sa aton Facebook page. Action Radio Bacolod. Mayong hapon man kag salamat. Kag syempre, hindi nyo pagkalimtan ang amon sini website. Pwede ka mo dira makalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag kami maupod maning, pwede man ka mo makaupod sa amon sa YouTube. Then, ara lang search nyo ang Action Radio Bacolod. Mga public affairs program namon, ara dira. Okay? Pwede man ka mo makashare dira sa inyo sini mga greetings and opinions. Pero relax lang kasi Tita Wilma magabalik pagkatapos ang mga ini. Panghinaw sang kamot, 20 seconds dapat, 12 seconds. Mayong hapon lang da sa aton mga palangga sa FB Live. Erwin Gonzalez, good PM Tita Wilma, pamati lang kami diri sa Maaw. Siling ni Sir Alex Montesa, Merry Christmas. Thank you, Ged. Watching from San Enrique, good afternoon Tita We. From April, Joy, Buena Flor, Gaston. No? Mayong hapon lang da sa inyo man. Evs Martadeo Salcedo, Tita Williams, mayong hapon, monitor lang ko di sa imo adlaw-adlaw sa Tanza, Cavite. Salamat gid Elves, na. Andrew Juanites, good afternoon to good afternoon. Kamusta na ang imo nga palangga nga asawa? Okay lang? Yes. Keep on praying. Tanan malampuasan gid ina. Kaya-kaya na Fritchie. Kaya-kaya gid na. Kag magluwas man sina mayong hapon. Kay Jeanette Aguilion La Chica. Hello po, Tita We. Good afternoon. Pabati naman po sa aking nanay na always gipamati sa imo. Nanay Zena La Chica from Pinalanggaon niya nga bata. Watching from Santa Rosa, Laguna. Good PM to we. Watching in Dangkalan Ilog. Greet ko to we kay Ma'am Voluntate. Gapamati gid sa Barangay Dangkalan. God bless. From G. Suarez Voluntate. Salamat. Ma'am, pwede ako maka-ask kung anong number ng LGU Bacolod, taga Iligan City po ako. Sa Mindanao, ask lang sana ako kung ano ang mga requirements para makabalik sa Bacolod. Okay, try natin kung anong pwede mo matawgan. Inote lang na Mike Dan. Bado. Okay, R.R. Montuarihino. Hello, Tita Wilma. Mayong hapon sa imo programa nga napunan sa kaalam kagihibalo. Tita We, nagapaluya ko subong hapon. Pero sa gihapon padayon ako sa pag-upod sa imo. Sa pag-upod sa imo sa kada hapon. I love you, Tita We. Iloy ko sa radyo. Salamat, gid R.R. Magpakabakod ka lang ang tanan imo gid malampuwasan, di ba? Christmas is fast approaching. Some of us don't have money while some are waiting for their salaries, right? I stopped depending on my monthly salary and started earning more huge amount. Imo niya, I don't know kung anong tuyo mo, Gilbert Chamoto, ha? Kaya your selling niya, start sa kuno earning. Ara naman mga money trading, relax lang kamo, kaghalong kamo dira mga palangga. A good PM, Action Wilma, God bless from Lady Navarrete. Ngayong hapon, happy birthday, Madam Mayordoma Espigal Concepcion. Madam Mayordoma Espigal Concepcion, happy birthday from RR. Liling Enrile, day Wilma, mayong hapon. Mayong hapon man, ma'am.
Salamat, Gid. Mayong hapon sa imo. Ara naman titawi, hambal niya, ara naman titawi, negosyante nga nag-comment, never mind, di nyo lang pagsapaka. Go lang ka mo dira, whatever, na? Halong lang. As always, gina-remind ni Tita Wilma sa inyo. Good PM, Tita Wilma, pamati kami diri sa Maaw Public Market. Erwin Gonzalez, thank you so much. Salamat kag salamat, Gid. Balikan ko lang karon ng aton sa naman mga greetings. Relax lang ka mo dira.
sa JLN, no, sa may Mandalagan. Good afternoon, Ma'am Welms. Please greet us, GLN and Print Services sa Aurora Building sa Mandalagan. By Sandro Gillian and Company, God bless you. Okay, Danilo Ferrell, thank you, God. Anthony Jones Sevillo Siblando, thank you, God. Mga palangga na ito nga mga tagpalamati, please stand by para sa itong sini sulat or mensahe nga pagbabasahon sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ganton basahon sa sininga hapon. Siyempre, halin sa iton messenger. Yan print out lang ni Tito Pagi man sa iton personal nga Facebook account. Amo na sa link ko kung dira ninyo isend ang inyong mga istorya sa kabuhi o kung ninyo man problema, si Tita lang na makabasa. Basta i-PM nyo lang kay Tawe. Na? Tingin na pasunod, taka mo ng ibang gaugtas na relax. Pasunod lang para wala lainay buot bala. Okay, kung kahapon ang madumduman ni Tita Wilma ang mensahe nga aton ginbasa, padala ato sang asawa, subong asawa man ni Japon, no? Ang asawa nga ini, nga nag-share man sang sitwasyon Manila nga mag-asawa. Pero comment lang kamo kung mag-comment kamo dira karon sa iton sa FB Live, ha? Okay, ang aton sinisander nagapatawag siya kay Lilibeth. Kag ang mensahe ni Lilibeth sa This Is My Life, nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, especially sa imo ta. Pareho man sang iban, may gusto man ko nga i-share nga part sang akong life. Kagusto ko nga mamati sang imo opinion kag advice. Tita Wilma, ako si Lilibeth, hindi ko tuod nga ngalan, may bana ako. Kag please, hindi lang pag-mention ng ako na FB account. Ang sitwasyon, Tita Wilma, namon nga mag-asawa, amo sini. Siyempre, bisan ang bana ko ang may sala, apektado ako. Permi na lang ako ang nagasabat sa mga kakulangan niya sa iya mga utod. Ang sitwasyon, maayo ang ila pangabuhi, kami, mapiot kag pigado. Nagasakit ang balatsyagon ko, Tita Wilma, kung hambalan nila ang bana ko. Ila binagyad kung buyayaw na siya. Pigado, hoo, pigado kami. Kami ang pierde, pirmi, kag pirmi man ginapasipalahan. Ara gani nga kung kisa, pananaw nila sa amon, wala na kami sang maayo nga hinimuan. Permi lang kami nagapangayo sa ila, kag daw, pareho lang nga permi kami nagapangawat. Ginaako ko man ina, kay wala kami. Sa tuod lang, Tita Wilma, ako may handuman sa akon kabuhi. Pero, ginpalangga ko ang isa ka lalaki. Nga gina, simu-simu sang iya pamilya subong.
Nagsalig ako kun nga ay nagpakasal ako sa iya nga masarangan namon ang tanan. Kag mangin maayo ang dalagan sang amon pangabuhi sa kutob sang amon masarangan. Pero ari, tambak kami sa utang, lubong gid tita. Kag kun kaisa, daw kalingan na ako. Nagaturiti na ang akon siniulo sa pagpamensar kung diin ako makuha sang amon pagkaon. Ang bana ko Tita Wilma mabuot, hindi siya barumbado, pariyo sa ginapamensar sang iya mga utod. Nagainom siya tungod, nagakadepress siya. Nataymingan lang nga nadulaan siya sang trabaho, tita. Wala na siya subong obra. Halin pa sang June tungod sa epekto sang pandemic. Nag-a-apply man siya. Galing, ang panggasto niya sa iya mga papeles, nabakal na namon sang nabakal na namon sang noodles nga among ginaman tinira namon nga sudan permi. Nagutang siya sa iyak kamagulangan nga utod. Ginpahulam siya 2,000 ka pesos. Pero abi mo Tita Wilma daw mabugto ang ugat sang iya magulang sa pagsukot sa amon. Nga daw ato bala nga hindi siya mabayaran. Kung tan-awon tita, kung ako lang abi ang utod sang bana ko, ihatag ko na lang ina bilang bulig. Galing, may ara pagid sumbatanay. Grabe na gid sila ya. Kay nga ati Tita Wilma, sang maayo pa ang kita sang bana ko. Maayo man ang ilatratasyon sa amon. Kag wala man kami nagamolestya sa ila. Tubtub mahimo gani ginalikawan ko para balaw wala sila mahambal sa amon. Pero subong halos bulan-bulan, may utang kami. Mangutang ako para pambayad sa utang. Gani ang nagakatabo, Tita We. Nagdulobli na ang utang. Nagpatong-patong na. Sino man balang hindi gusto nga may natipon o kung may na-save. Galing wala gid, kulang gid. Pautwas ko lang ni Tita Wilma para magmag-an man ang ako na batsyagan nga kalaing sang buot sa akon mga bayaw. Damo gid nga salamat, Lilibeth. Sa imo Lilibeth, una-una mayong hapon. Salamat sa imo ginpaambit sa amon nga kabahin sang imo kabuhi. Kung tanaw naton lain-lain nga mga sitwasyon no, sa mga asawa dira, sa mga bana dira. Lain-lain nga mga eksperyensya, lain-lain nga mga problema nga aton mga ma-encounter sa aton mga in-law. May ara nga swerte ka, may ara nga medyo di malas ka, kag kun waay ka ginamata-mata ka, kanubo sang pagtulok sa imo. Manasiling bala nila nga mayo lang kung may kwarta ka, kay daw respetuhon ka, kag daw palang gaon kanila. Tapos excited sila kung makita ka nga ara ka. Pero kung wala ka gani, kag wala gid, pagtalikod mo, libakon ikaw, tuod na. Ay, pero tuod lang Lilibeth, wala ka nag-isahan nun sa among sina nga sitwasyon. Lain-lain lang nga mga eksperyensya. Ha? Kadamo sa mga pareho naton, nga nagasaligman sa bulig sang iban tungod sa sitwasyon naton sa karon. Ha? Sa bagay, hindi man na malain. Pero syempre, depende man sa tao nga mapalapitan mo. Kay nga may ara nga tao nga kung molestyahan mo, naka-intyende, buligan ka. May ara man nga tao nga molestyahan mo, tagaan ka man, pero damo pa istorya. Nagahatag pa kasakit sang buot sa imo nga nagamolestya, di ba?
May ara man mga gusto magbulig, pero ti ang ilabad siya, tustustuhan lang. Ti ina iya, mabatsyagan mo lang ang ila concern, pero hindi mo man masaligan nga mabuligan ikaw. May ara man mga nagabuligid ya, tungod wala sila ya pakialam sa sitwasyon mo. Kaysa mamasol pa na, disturbo mo lang ko, sako pa kong hadaan na. Pero gahatag, lain-lain nga mga sitwasyon ba? Ako na sige naton. Ay, ho, ti kung magpili ka, kung ako pamagoto, pili ka sa tao nga may ikasarang ka gusto nga magbulig sa imo. Pero, ina, kung may ara ka nga palapitan, nga sa imo pagpati kag sa imo nabatsyagan, makabulig sa imo sitwasyon, kag may ikasarang, kag wala ka sang mabatian. Laka ka lang nakakita, siguro out of 10, may ara isa, dua-dua pa, na? Inang mga wala ka bala sa mabatian nga tinagkahalin sa ila. Pero inang may ara, gadya nga kung kaisa, sila pa ya ang may gana nga maghaboy sa mga masakit nga mga tinaga. Tayo na sa sitwasyon, ay ho, kung ang bana mo siguro, ining baan, guro, nga klase sang bana, kag gamo, na? Galing swerte sila ngang ilautod, mapainumuron. Maswerte sila ngang ilautod, nagahipos lang. Pero abi mo, Lilibeth, ang mga amuna nga mga tao, nga mga hipuson, masiling ka mabuot, amunang dapat nila halungan. Kay once nga mapuno na siya gani, amunang siling nila kung magpuno na, ginakalis ang gantangan, na pero kutob nga mapasensya sang bana mo kag mapaumuran niya, okay, suportahan mo siya, girl, para wala gamo. Kay nga kung magginamogin man sila nga magudod sa ulihi, ikaw man gihapon ang mabutang sa tunga-tunga. Na kinahanglan ang bana mo, suportahan mo. Hindi ka mag-surrender, no? Hindi ka mag-surrender. Ipabatsyag mo sa iya nga ang nagakatabo sa kabuhi niyo subong kay ti wala man siya gapabaya. Although nga nadulaan siya sa trabaho, syempre ma-experiensyahan nyo gid sa inyo pagpangabuhi ang kabudlay. Ilabi lang gid sa adlaw-adlaw nga galastuhon. Mga balayran ninyo pagtapos bulan, ang suga tubig kun ano pa dira, di ba? Adlaw-adlaw nyo halin sa bugas sa pagkaon ninyo, kinahanglano ninyo, amo nang mabudlay sa tanan. Sige lang. Una, padayon lang. Palabaan ninyong inyo pasensya, ang Korea sang inyo pasensya, kag magpaumod. Updan ninyo sa pagpangamuyo. Updan ninyo sa pagpangamuyo ang tanan. Nga kabay, makakita siya sa maayong nga trabaho. Nga kabay, hatagan siya sa maayong nga buot, adlaw-adlaw nga tanan. Amo nang himuon mo, Lilibeth. Amo nang mabulig mo sa bana mo. Ang pagpangamuyo nga mahatagan sa sang maayo nga panimuot, malawig nga pasensya, malawig nga pagpalangga para sa iya mga utod. Mga utod siya na. Masakit man sa imo, tungod bana mo, masakit man sa imo mga mabatian mo, kay ti igo dirang inyo pagpangabuhi. Pero why kaday mahimo mo? Pero sa sini nga tion, buligay kamo sang bana mo. Kamu nga duha mag-isa sa mga plano ninyo kung ano mga mahimo ninyo. Galing mo din na mention kung may kabataan ka mo or wala. Pero ang pag-isa sa mag-asawa, sa tanan nga mga plano sa ila pagpangabuhi, kag sa tanan nga pagpalakat sa pagsinalayo nila, bisan pigado, malipayon. Aynon mo nang damo da sila kwarta kun baw daw gagyera lang perdi sulod sang ila balay, puwerti kagahod sang pagsinabtanay. Lilibet, tandaan mo lang, hindi pa ulihi ang tanan. Ara ang bana mo nagabakas ti huben pamana, go lang kamo na bakas kamo kay nga sa inyong pagsakripisyo kag pag-antos pagbaka-baka para sa kayuhan sa inyo pagpangabuhi, may masalapuan gid kamo na nga tawo nga matuod-tuod nga makabatsyag sang inyo sitwasyon nga mangin instrumento para nga mabuligan kamo, para nga makakita siya sang obra. Kung hindi mo man makita sa mga utod niya, okay lang. Anhon mo abi, bato na lang. Magpangamuyo ka, updan, iupod mo na sila sa imo pagpangamuyo. Hindi namin nga pagpangamuyo ka, hindi man na pag-i-grant ni Lord.
kundi ang para sa ila kaayuhan pagyan. Kaya bisan na i-bless pag na sila, may ara na da part sa ulihi nga ila mamarasmasan kag marealisar ang realidad sang ila sinipagpangabuhi. Kay ang tao nga may pagpasensya kag may pagpaumod, grasyahan gini asang Ginoo, di na tanan makanto. Kung hindi nyo man mabatyagan ang kaluoy kag ang pagbless ni Lord sa inyo subong, sa inyo kabataan sa ulihi. Nami ganing pagpangabuhi ka puno sang pagsakripisyo kag pagantos mo, di ba? Kaya at the end ang blessings, magbubo si Lord sang blessings, ay ano man lang. Pero sa sitwasyon bala nga mga amo sina Inday Lilibeth, makasiling ka bala sa kaugalingon mo. Bisan sino man guro sa aton. Nga kung kisa maayo pa balang iban nga tao palapitan na kay kung magbulig sa imo hugot pa sa imo balatyagon. Kay kung kaisa kung imo pagani partidos tuod na I don't know na kung magmolestya ka may sugilanon pa. Pero kung ang sugilanon nga ginatag sa imo para marealisar mo kag mabatyagan mo ang kabudlay, okay lang. Pero kung pasipalahan ka sakit na yan, yaw-yawon ka, no good na yan. Amo lang siling bala nga push lang go lang, sige padayon lang kita, push lang push. Pray until something will happen to your life. Be strong. Kay ang tanan nga nagkatabo sa aton kabuhi, Inday Lilibeth, mga pagtilaw lang inaiya sa aton. Pagtilaw sa inyo relasyon bilang mag-asawa, di ba? Pagtilaw nga sa diin hangkat man kung daw ano kabakod ang inyo relasyon bilang mag-asawa sa tunga sang mga problema nga nagabot sa inyo. Gani, go lang kita, ha? Ara lang malakapit lang as always sa iya. Kaya hindi gid ka muna niya pagpabayaan. Ha? Alas 2:21, malingaw lang ko karon, di na yung tapos na. Alas 2:21, Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang bala, Tita Wilma. Ang ato na panyawan liniment oil. Nga mga commercials. Okay, Indigenous Sugon. Hello, Tita Wilma, mayong hapon. Tamyaw lang liw sa brother ko, Rex Junjun Sugon. Happy 43rd birthday today. Thanks, Tita Wilma. Good PM, Action Tita We. Sakto, gid na, maghalong gid sa mga mahipos nga mga tao. Sa gihapon, Tita We, monitor lang always sa Mycelin Homes. Kag halong gid. God bless you always. Thank you, gid in the Virgie Alpinda. Martin Aliling, salamat man sa imo. Hambal ni okay. Daresa Lesor na Tita Wilma, mayong hapon ginagwit ko gali akong tiya sang happy 77th birthday from Dudes ang iya hinablos. Thanks, Gid. Yvonne Bostier, good afternoon. Siling, kamusta na ka? Okay,
Stay safe lang sa imo, Yvonne. No? Done sharing. Thank you, kid. Kay Emmy Lopez, watching live from Barangay Tabunan, Bago City. Upod ko si Miss Nilida Lopez. Hi, ma'am. Good afternoon. Si Mrs. Ya. Mike Danbado. Hello, Tito We. Mahingat sang number. Okay. Pangitaan teka karon, ha? RR Muntuarihinyo, tita kasakit sang story, na? Tita We kasakit sang story, but God is good all the time. Maghimo sang maayo sa parehas, magpangamuyo kag magsalig sa mahal nga Dios. Maabot gid ang kadalagan sa ulihi. Say up, nag-thumbs up man si Careful, na? Kaya nga, kumpormi si Careful sa opinion ni RR. Ara naman si Homer Hans Rica Fort, na? Nga nag-watch live sa Antipolo Rizal. Okay? Kindly greet sa akong pamilya dira sa Panggabuan Hamindan, Capiz. Wow. To Nanay Edna, kay Tatay Kuning, kay sa pamilya Inaudito. Thank you, Gid Tita We. Homer, thank you so much. Kag Martin Aliling, araman, mayong hapon lang dira sa imo. Na? Salamat, Gid. Ay nga mga anak. But anyway, okay lang na siya. Na? Relax lang, dali gid lang kay Ara Mandi. No? Mike Ramos the Fourth, shout out from San Carlos City, Negros Occidentala. Dira sa inyo, sa San Carlos City, mayong hapon gid, no? Kag madamo gid nga salamat. May nung Romel para pagsubiron ng Bibi ng Riza, Juris Toledo kag Tony, Tatay Tony. Halin ka Inday Chin, salamat gid kung mayong hapon lang dira sa inyo. Kag yes, Tito We, may ara pa da guro nga wala ko siya natandog. But anyway, okay lang na siya. Mother is a piyak. Ara, daligid lang ha. Si Mike Bandado. Okay. Promise ko sa imo, himuon ko na karon. Gani, relax ka na. Pangitaon ko anay. Kung hindi ka pwede. Miss Ems Oboso, thank you so much. Josh Winardo Bardon, kay Jeanette Egilion La Chica, kay Raul Dorilag Hilborion. Salamat man sa imo, Raul, ha. Merry Christmas. Nelson Salvadorio Mangilan Jr. Okay, relax lang ka muna. Balikan lang ka mo karon ni Tita Wilma Liwat. Time, dali lang nga ito na Zanton Plus Gold sa mga nagapangita Wave Action Radio Philippine Standard Time. Yes, kadtuan ta to bala Tita We, ang aton sini
information, ang for your information naton kahapon, ang FYI naton, natungod iya sa reinvented. Kung nga gintawag nga reinvented ang Pasko nga tradisyon sa Pilipinas. Dumduman yun na kahapon. Kaysa akon, gidya may dumduman ti. Una-una, gamay lang gin nga recap, no? Ang mga Europeans, kag iban pagid nga mga Anglo-Saxon Americans, may 12 days lang sang Christmas, di ba? May 12 days lang sila sang Christmas from December 24 to 6. Amo nang ginhalinan sang the 12th day of Christmas, ang 12 days of Christmas nga song, di ba? Pero pag abot naman sa mga Spaniard missionaries sa pungsod, nadugangan ina sang 9 days nga novena kag misa sa kaagahon from December 16 to 24. Kun nga ang naglawig sang tubtob 29 days ang Christmas sa Pilipinas. Samtang na nagumpisa naman ang mga Amerikano iya nga magprepara sa Paskwa, one day matapos ang Thanksgiving sa ano to gani last Thursday in the month of November. Amo na yung style nila sa pag-celebrate ng Pasko. Inaiyangwa is negosyo. So, kung ikumparar nasa hambal natin, kung ikumparar ang tradisyon sa Pinoy sa kultura kag kustombre, every Christmas sa mga Amerikano, amo na may ara kita sang ginatawag nga reinvented tradition. Kaya nga ginpakilala to sa gihambal ko kahapon, ginpakilala sang mga Spaniards, gin-introduce nila ang Pasko sa pungsod bilang Catholic ritual. After ang year 1565, sang magbalik na ang mga Espanyol nga ina para i-colonize formal iyang Pilipinas. Tinatabo na 44 years matapos nga introduce man ni Magellan si Fernando de Magallanes, no, di ba? Ang Kristyanismo sa ating pungsod sang year 1521. Pero napaslawan siya nga i-colonize ang pungsod. Kay tinapatay siya sa giyera mo sa dito sa Cebu, di ba? Dito sa napatay. Sino gani nagpatay? Si Lapu-Lapu. Sang April 1521. Ang Augustinian Religious Order nagpadala sang pare sa itong 1564 expedition sanggin komando ini sang ni Miguel Lopez de Legazpi nga amo ato nga ginhingadlan ang archipelago nga nag-abot na diri si King Philip II. That was 1527 to 1598. Sang 1577, ang Franciscan missionary naman, nga mga missionary, nag-abot diri sa Pilipinas para padayunon ang Christianity. Ti mga Hiswe, no, muna mga Jesuits, no, nag-abot sa pungsod 1581. Pag-abot naman sa mga Dominican sa Pilipinas sang 1587, ang pila naman ka mga Pinoy historians ang nagsiling ngang una nga Pasko sa pungsod ginhiwa 200 years ago, antes na diskubrihan ni Magellan ang pungsod sa 1521. Ti suno man sa mga historians, ang Paskwa ginpakilala sa pungsod sa tunga-tunga sang 1200 AD, after death na AD, kag 1320 AD. Kag suno man sa iya, na ang pagbalik sa Italy, na ang Italiano nga pare nga nagahingalan iya kay Fray Odoric ang nagpatigayon sang misa December 25 didto sa Pampang sang Pangasinan. Ting mga sinaunay sa Pangasinan, nangin friendly sila, nangin friendly sila sa ilaman pag binag-binag, ngati wala man sa may madula iya sa amo sina nga practice, di ba? So isa ka Christmas tree ang gintanom sa kilid sang itom nga krus dito sa may Pangasinan. Si Father Odoric among nag-umpisa sang una nga Christmas Mass sa pungsod. Pero wala sang iban nga secondary sources nga naga-confirm nga may Fray Odoric nga nagmisa. Pero may ara pagid isa man kakasaysayan nga hambal sa Isla sang Samar, naghiwat sang una nga misa sa Pilipinas o kung sa Maria sa Biblia, sa diin una si
Jesus Christ iya amo ang nagtudlo dito na mention na sa Bible. Kag ang na-mention dito nga kasaysayan ni Apostol Thomas nagbisita sa isla sang Samar matapos ang misyon sa western coast ng India, no? Hambal pa gid may ara nga na isa sa mga nadula nga tribo sang Israel dira iya nag-star sa Samar. Pero ariho ang siyam ka novena tradition amo nang aginaldo naton kung kagahon kag simbang gabi nagumpisa iya sa panahon ni Pope Sixtus. Si Pope Sixtus atong 1521 to 1590 nga isa ka papa sa atong April 24, 1585 to August 27, 1590. Si Pope Sixtus V amo ni siyang nag-organize sang Papal Curia, isa ka sistema iya nga nagpabilin sa 21 iya o 21 iya ka mga siglo. So iya ginmando tanan nga mga obispo magapatigayon sang tuigan nga pilgrimage sa Roma. Ang unang nga obispo nga na-appoint sa Pilipinas isa ka Dominican monk nga si Fray Salazar sa 1581 kag nag-umpisa sang pilgrimage naman sa Roma starting 1586. Tining siyam kadlaw nga tradisyon sang simbang gabi. Amo ininggin umpisahan sa idalom naman sa pagpalakat sang Spaniard king si Philip II. Hari siya sa 1556 to 1598. Amo ining panahon sang magpangatubang sa giyera ang Espanya. Since 1588, upod iya ang protestante nga protestanting Inglaterra, di ba? So, ang pag-celebrate naman sa mga Spanish Armada sa tong 1588, natapos ang gera against Inglaterra sa tong 1605, anong katuig matapos mapatay si Philip II, no? Amo na siyang guwa dira. So, ang siyam kaadlaw nga novena kag simbang gabi, amo inang nangin pamaagi sa mga katsila nga mga pari nga namanduan sa Pilipinas nga kinanglan pasidunggan si Pope Sixtus V. Na si Pope o kanang Papa natawo siya December 13, 1521 sa amuman nga panahon ka madiskubrihan ni Fernando di Magallanes sang emperor nga katsila ang archipelago sang Pilipinas. Pero ang original nga ngalan sang Papa amo si Felipe Perrete. Ang nagaisahanon iya nga Spanish priest sa pungsod nga nagtamyawanay sa adlaw sang Paskwa. Pagtamyawanay amo na dira nagwa ang Feliz Navidad, Happy New Year, no? So sang ika-18th nga siglo, no? Ang mga katsila kag mga Inglaterra liwat nga nagyera. Gani napadpad naman ang mga Briton, napadpad naman ang mga Briton sa Manila sadtong 1762 to 1764. Titungod sina nabahira naman ang western part o kung ang nakatundan nga bahin ang ila na nabahiran ang pamatasan sang ila bala na impluwensya, no, ang Pilipinas natungod naman sa selebrasyon sang Paskwa. Kag pwede man kag posible inang mga soldado nga mga Briton nga ini amo naman ang nagtudlo sa English nga kantahon ang The 12 Days of Christmas sa mga Pinoy kag iban pagid nga mga Christmas song. Galing na galing yung 12 Days of Christmas ti sa Amerika ginman kay 12 days lang sila unlike ya sa aton, no? Tay malawi ginman selebrasyon sa Pasko ya diri sa Pilipinas. So ina may impormasyon nga ito nahatag sa inyo, no? Kay kahapon uli na ito tapos ni Tito Wes Subong. At least now we know, di ba? Okay. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time. O Tita We, sa itong din mga kauturan, ang Golden Sun Finance
Johnson Plus Herbal Capsule. Hi. Mike Ramos the Fourth. Yes, from San Carlos City. Okay. Salamat, Gid. Lani Romiano, good afternoon, Tito Wilma. Mahina among signal. Wow, ti sa radyo na lang. Action, Tito Wilma, mayong udtod di. Dira, tapag. Wait lang ko tani sa upod ko sa obra. Nga pinakagwapa si Melissa Andulaca sang happy birthday. Salamat gid action. Oh, salamat gid, God bless. Salamat gid kuno Action Rex. Jade Villegas Duran, salamat man. Agin tamyaw gud kainan ni Action Rex. Mike Dando, ma'am wala ay ga program pa si Tita We, hindi mo man ko madali-dali, ha? Okay, pasensya gid. More be patient na. Happy birthday, Liwat Madam Mayordoma Concepcion. Okay, good. Good PM, Tita Galuto. Kumbo si Mrs. Nilida o podya sa Twinkle. Twinkle. Sige, saluhan nyo lang ng kumbo. Karon pamahaw, dugay-dugay. Emma Lopez, salamat, gid. Good afternoon, Tito Wilma. Late na ko pamati sa programa mo. Greet lang ko sila ni Nanay Diding kag Tatay Moretos sa Talimgao. Kept safe there, everyone. Andrew Mangilan, Villarosa. Tawi monitor ko from sign on to sign off sa Barangay 35. Good PM lang kay Frenny Edith Calves. Sa Leonesa Elban Buena, salamat gid. Kada mo na sa ngaton mga money trading ara daol inline nila ngayon si Sarato Yahaha Yahaya bot sa imo da Sarato. Ang amon da nga mga ano hindi na da pag disturbo ha. Napaamo kay na bala. Okay lang na siya. Happy birthday! Happy birthday sa anak ni Action Rex Kantong. Sa Inday-Inday. Sa Inday-Inday na tawag ko yung siya mo, na? Okay lang na, Tito Wilma. Kay Dondi Halyorinak, mayong hapon. Kay Kim Jong-shun. Kay Mike Bado. Josh Ruin, Nardo Bardon. Chineta Gilion La Chica, kay Nelson Salvadorio Mangilan. Salamat, kid. Jade Villegas, Yasarato Yahay. Philip Lorente, kay Ferdinand Imperial, Monelona Velasco, salamat gid. Jessica Dumalauco, Tapdasan, mayong hapon, salamat gida. Edmar Kilitar, kay Joel Hill Sanao, Myla Primavera, kay Myla Dikito, Gilbert Chamoto, kay Chimi Caniedo, salamat gid. Araman si Muyega Maloba Bambugani. Okay, relax lang, balik lang si Tita Wilma, dugay-dugay naman. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontline. Standard Time. Sa ito na mga kauturan din nga nag-celebrate sa ilang birthday for today. Sa inyo nga mga celebrator natin, happy birthday! Unang-una sa pinalangga iya nga inday-inday na Action Rex kantong inday-inday na tawag ko sa iya. Happy birthday sa imo. Alin kay Nanay We, badalaginding na. Be a good girl always. Amo lang na day. Kag sa iban paginaton nga mga celebrators for today, kay Mayor Duma Spiegel Consumption, syempre happy birthday. Kag sa na-mention naton kay ina nga mga celebrators, again, happy birthday sa inyo. Good health, be safe always, and more blessings sa inyo tanan. Horoscope na kita, Tita Wen. Para karon nga adlaw Martes, Disyembre 8, tuig 2020. Una-una ito ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na tawod Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Badamo ka achievement. Mas madamo ang imo achievement karon nga adlaw kun sundon mo ang nabatyagan mo, ang panagupnop mo na maabot ang kahigayunan nga ginahulat mo ang kahigayunan nga ginahulat mo, yes, magaabot kag kinahanglan madamo man ang mapaambit mo sang blessing mo. Kag in case ginman i-grab mo ina. Para maswerte mo nga mga numero 5, 10, 14, 31, 45. Cyan blue is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, nitaw Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Inang ginahimo mo nga hindi bala nami Capricorn, abi isli na sa mga maayo nga mga hilimuon, para maangkon mo man ang katumanan sang imo ginahandom. Gets mo da, Caps? Capricorn. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 25, 30, 54, 11, kag 5. Lavender is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18, ay Aquarius, sa imo horoscope, ang mga nakaligad, i-let go mo na ina. Pabayin na ina. Itong nakaligad na, planuhon mo ang imo kabuhi subong para nga magapadayon man kag magsigisige ang blessing sa kabuhi mo. Gets mo? Yes. Mga maswerte ninyo nga mga numero, Aquarius,
20, 9, 18, 35, kag 48. Sun yellow is your lucky color. Mga Pisces naman, ang mga Pisces na may mga natao, Pebrero 19, tubto Marso 20. Oh, sunod-sunod ang mga Zoom conference mo for today, ha, Pisces. Madamo ikaw sang ma-recruit. Ako nagapang-recruit kagin man. Isa diri sa ginhambal sa imo horoscope, kung nagapangutang, kabuhin-buhin ni anang pagpangutang. Mga maswerte mo naman ng mga numero 3, 18, 21, 35, 9, kag 19. Vermilion red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Kinanglan maging honest ka man sa imo ginaplano. Ang tanan nga wish mo, Aries, karon nga adlaw, granted, suno sa imo horoscope. Kagang imo mga negative memories, ilubong mo na sa limot, hambal sa imo horoscope, ha? Maswerte mo naman nga mga numero 3, 21, 19, 24, 32, kag 35. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus, mga nataw, Abril 20 to Mayo 20. Abi, Taurus, hindi ka na mag-focus sa sala nga nahimo mo bala, no? Sa imo, sa mga nahimo mo nga sala, hindi ka na mag-focus, kundi sa leksyon nga nahatag sina sa imo. Gamita ina para nga magapalapit kag nag-ama, para nga maglapit ikaw kag amat-amat ikaw nga makapalapit sa imo handom sa swerte mo naman nga mga numero 3, 8, 23, 25, 28, yes, tama. 28 kag 15. Mango orange is your lucky color. Alas 2:52 sa Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, balik pa si Tito Wilma pagkatapos sang mga ini. Life extend. Hello, Visminda Bunhibod. Salamat, Gid. Stay safe always. Tita Wilma from Barangay Bata. Ay, salamat, Gid. Jade Villegas Duran. Salamat, Gid, sa pagtamyaw aksyon. Lipay, Gid to siya. Salamat, Gid. Kay Lilibeth Pabalati Karator. Mayong hapon, Tituwe. Okay, salamat, mine. Mayong hapon. Birthday. Okay, Kalyunesa Alban Buena. Salamat gidira sa inyo tanan, ha? Salamat lang. Kag kay Jade, yes Jade, thank you Gid. Kay Lilibeth Pabalati Karator, mayong hapon man da sa imo. Kay Arlene Diocades, salamat man. Kay Mona Luna Velasco, salamat man. Kag kay Edmar, kag kay Joel Helsanao. Maylan Primavera, kag kay Grace Histusani. Ay, salamat. Kamusta lang mayong hapon dire sa imo. Relax lang ka mo danay. Ha? Okay.
time. Yes, Titi Wilma, kay Nay Iming Anay. Kay Nay Iming, dira sa may Canlaon City, mayong hapon. Sa pamilya Kamatas dira sa may Barangay Masulog. Kay Inday Norma, kay Inday Grace, salamat din mayong hapon sa inyo. Inday Grace, halong lang ka muna. Kay Inday Sally Sausa, kay Bebs, kay Kian, kay Bebs Roston, kay Tutu Kian, kay Nunoy, salamat man, mayong hapon dire sa inyo. Kay Nanay Luz de Vivar, mayong hapon. And of course, dira sa pamilya Binet, no? Kay Nanay Lina Binet sa kay nung Manduman, mayong hapon dira sa inyo. Kay Nanang, salamat sa ilo nanday Danilo, salamat gidira sa inyo tanan. Kay Gingging Amar, siling nice to see you again sa Facebook Live. Merry Christmas, Ma'am Wilma, and more blessing. Ging Amar in La Carlota City. Jade Villegas Duran, salamat gid. Lilibeth Pabalatik, Karator, sa imo man salamat. Dali gid lang, Action Radio Philippine Standard Time, in Punto Las Tres.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa itong suni pagpangamuyo, batok sa COVID-19, updin ninyo ako para sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Inyo pag-upod kay Tita Wilma every afternoon sa iton pagpangamuyo sa iton sini pagpakigbato sa COVID-19. Ha? Di mga pitanay, ha? Ang aton anay Zen
Kasang panahon pa gani kita magapaalam sa itong pagpangilagad sa This Is My Life para karon iya nga adlaw. Martes, Disyembre 8, tuig 2020. Ang itong Bible verse for the day halin sa Jeremiah chapter 29 verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. I can't say goodbye. Salamat gid mga palanggan nato nga mga tagpalamati pasensya na sa wala natin time. Pero kada pasadayon lang sa pagpasalamat si Tita We sa inyo. Abwas naman Standby na sa matawag nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant, meaning twice ang powers nito sa pag-flash out ng toxins sa ating digestive system. Toxin-free equals healthy body. Evergreen Herbal Capsule may ara sangkap nga balunggay nagaangkon sa mga elemento nga sa tulan makapaayo. Tulan halungan agud fracture bangod sa osteoporosis mahimo malikawan. Evergreen Herbal Capsule mabakal sa mga butika malapit sa inyo lugar. Para sa heavy-duty nga hunugasan, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, smart dishwashing. Smart linis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May doble nga tanggaling formula. Solid magkakas ang heavy-duty sebo sa kalaha kag kaldero. Solid man magkakas ang bakterya. Gani, number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Ang panyawan ang nahibaloan bilang isa ka makabuhay, isa ini ka herbal nga tanoma nga napapatudaan na nga nagaangkon sang sangkap nga makabulig sa lawas kag kilalaman nga isa ka mirakulo nga herbal kag karon ang panyawan nakakapsula na nga mabakal sa butika. Ginapakilala said Panyawan Herbal Capsule Plus. Napapatudaan na nga makabulig sa pag-ayo sa mga ginapatyag kasumong sang high blood pressure, high cholesterol levels sa lawas, diabetes, kidney stone kag madamo pang iban. Dali na kag mag-send Panyawan Herbal Capsule Plus to approved therapeutic claims. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with New Lifebuoy, now in the Philippines. Pre, tulungang protektahan ang kalusugan sa banta ng sakit. Mag-MaxFit. May vitamin C, zinc, ginseng, at royal jelly. Usap tayo sa Facebook ng MaxFit. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. MaxVita, protektahan ang kalusugan with MaxVita. Kung may tanong ka, mag-usap tayo sa Facebook ng MaxVita. Tayo na't maglinis ng sahig. Kumendeng-kendeng tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-usapan, dito na tayo sa #1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax.